na naman. Yari naman ang papabalo namon nga good vibes para sa inyo. Naka-crystal kayak pictorial ka na ba na? Naka-banana boat ride? Nakasakay sa floating cottage? O kung nag-island hopping? Hindi mo na kinahanglan nga magkato sa iban nga mga isla o kung probinsya kay initanan. Pwede mo mahimo sa Negros. Hindi na magbiyahe sa malayo kay ari man lang inidiri. Kag ang pinakamanami diri kay ang tubig amo sini katinaw. Nakata kadto ang tabwa sa tripping ni Ruming at 10 AM. Kag, Slow Food Community of Negros Island ang tawag sa grupo nga nagakampanya para mapasanyog ang locally produced kag naturally grown products sa probinsya. Pinaagi sila na buligan ang linibo nga mga mangunguma kag mga small-scale producers nga nagaserbe sang maayo, malipyo kag patas nga presyo sa mga konsumidor. Kilala sila sa Sunday sa Baganihan at 10 AM.